Mainit na impormasyon para kumpleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Buling! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sa aton sining pangalagad. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Bagulang na tapos kag nabatian naton ang KBP the Presidential Candidates Forum mga kaaksyon live sa DZRH kag sa mga stations sa Manila Broadcasting Company mga kaaksyon kalakip man ang aksyon no radyo mga kaaksyon nato no. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Dalon ta dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters, mga balita nasyonal gikan sa news centers ang aksyon no radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues. Dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon sa sining mga tinion sa mga kabaranggayan kag kaprokanting iban sini nakatsibog na nakatapos na sang ila pagpaniyaga. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kalakip man mga kaaksyon nga ginapalabot ang pagpangamusta naton sa mga kauturanta, sa mga kaaksyon naton sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental kag Oriental side mga kaaksyon. Kalakip man sa area sang probinsya sang Guimaras, welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man ang aton sining mga kaaksyon sa isla sang sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, and Antique. Kamusta kamo dira mga kaaksyon namon sa Kanginan? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan mga kaaksyon sa kinanda nako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Karon dugay-dugay aton hibaloon mga kaaksyon ang pila ka mga balita sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay. Igabalita ni Aksyon Eden Aboso mga kaaksyon samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita. Hibaloon ta karon sa kaaksyon at tayopon ini may kantanan sa 2,000 ka mga individual nga nahalitan sang bagyo target sang DSSD nga matagan sang bulig pinansyal subong adlaw distribution ginalauman nga matapos na sa Huwebes masunod nga semana. Sa Bacolod City Police Office naman nga balita magamigo nga
scrapper naglinaway bangod wala mag-insindihanay isa ginbuno isa gintero sa barangay Estefania ini kagabi na tabo mga kaaksyon. Kalakip man nga to sining balita sa Nokpo pagpanguna sang Nokpo sa Western Visayas nga may madamo nga nadakpan sa Comelec Ganban isa kamayong performance. Kaga 89 anyos nasapuan nga patayho dito sa Banwa sang Hinubaan. Dalo na karon ni aksyon na Brian Morden sa balita gikan sa Nokpo. Sa patrol naman nga balita, igabalita ni aksyon na Eden Abuso, direkta sa Banwa sang Hinigaran, 59 anyos nga ginapatihan, nagaantos ang sang depresyon. Ginpasibangdan nga aswang sa Banwa sang Hinubaan, Hinigaran. Ay nano ini nga pagkaimtang, ay may aswang pa iasubong, do ka imposible. Kalakip man mga kaaksyon sa syudad sang Cadiz, igabalita ni aksyon na Roger Gotib, pump boat na sapuan nga nag-utaw-utaw sa baybayon pero wala sang sakay nga tawo gin custody sang Cadiz City, Philippine Coast Guard. Sa balita naman sa ika-unang distrito sa First District Kitanay, no? Direkta si Aksyon Nelson Patinio sa isa ka barangay sa Banwa sang Calatrava, ini may kang tanan sa isa man ka patay man kag nasapuan man sang mga pamilya kag mga otoridad sining aga. Direktang mag-live report si Aksyon Nelson Patinio. Kag sa area naman sang 3rd District, Kuya Bakson Arlo Tikar, isa ka persona dakop ini liwat sang sa Sinai City Police Station sa pagbayolar sang Republic Act 9165. Ay, perti ning illegal drugs plan niho. Samtang sa balita nasyonal, mga kaaksyon, 5 ka mga presidensyables nagpabutyaga sang pagpabor sa pagpadayon sang proyekto sa Build program sang Duterte administration nga naumpisahan na. Kag preferential atensyon igahatag sang DOJ sa investigasyon sa Parmali pati gayuron nga preliminary evaluation. Kag inflation rate sang pungsod sa bulan sang Enero mas nagnubo pa sang 3%. Kag Philippine Coast Guard ginaprubahan ang paglakip sa hijab, no? Sa uniform sang babayi nga Muslim mga kaaksyon. Ano ni siyang klase sang uniforman? Sige, lantawon tani karon dugay-dugay mga kaaksyon na diri sa aton sining pangalagan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili lamang madugay, mahina ang kalaban Sige, karon lang dugay-dugay. I-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page kay tirahon ta ina dugay-dugay. Plus ang inyo sining mga greetings. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kaligid lang kaya rin ang resultaho sang unang draw sang Small Town Lottery o kung STL sa sining adlaw sang Biyernes Pizza 4 sa bulan sang Pebrero tuig 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 26 kag 13, liwat 26 and 13. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
Ayos. Sige, daligid lang kay tirahon ta na yan. Ang mga nag-likes kang nag-share kay Atia Kim Eriman, John Resicio, Christine Minies Villalobos, Mario Garay. Salamat gid kag sa anom pa ka mga nag-like kag nag-share, no? Ramon Rosa Tasi, may lang nga pagpamati Ramon Rosa Tasi, Idilaos Diding Alojamento, Jonaline Nial Di Crepito, and Amado Ladua Jr., and Nipes A. Jasmine, Carlos Luna Mahinay, Emily Hindrala, Bergo September, Brian Ross Main, Jonaldo Mides. Thank you, good Brian. No? And Arnel Podi Samparado, Liberty Benite Nobaldo, Lester Ray Binetes, Idmar Kilitar, Madam Virginia San Antonio Alpenda, Babes Montaño, and Jessa Totisano Faustino, no? May lang pag-monitor. And likewise kay Carmelita Villarino, may lang pamati Madam Carmelita Villareno, no? Okay, sakay Emily Hindalara naman and sakay dali lang kay Migs, may lang pamati Migs, no? Kay Babes Montaño ara naman salamat gid kadlaw man si Barrio garisling ya mahi aswang pagidya sir o gani man mulang pagpati nila sige lang Carmelita Villarino salamat gid no. Ayos sige dali gid lang mga kaksyon matagta pila ka mga commercials kay Jinky de Alagdon salamat gid no. Okay, daligid lang Lester Ray Benitez, salamat gid 100 stars. And kay Jinky de Lagdon, 50 stars, no? Thank you gid And dali lang, ma-check ta na yo. Kay Ross Flaque, may lang pag-monitor, no? Tomas Bronyola, salamat gid. Ayos, sige, daligid lang mga kaksyon na sanbayan matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano ng action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga traffic para nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Day sa Bulig! Aksyon Rex Canto kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Awards 2018. Aksyon Balita Banat Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:30 na ang aton oras. Kada siglang ba, puwerte ba si Soon George Hidalgo? Mayo lang nga pagpamati Soon, no? Soon George Hidalgo, no? From Manaplan. Ba't din subong si Soon George Hidalgo man? Mayo lang nga pagpamati, Life Extension Coffee Mix.
Akson Nelson Patinio kay nasang ro temprano naglarga sila pa kwan pabukid nga porsyon sang banwa sang Calatrava bangod sa sining isa ka crime, no? Hibaloon ta ang pinaka-latest nga report to Akson Nelson Patinio gikan sa banwa sang Calatrava. Akson Nelson, kamusta dira sini nga mga inuras? Yes, Action Rex, no, subong tininga tinihon, pa-pull out na kami sa area kung sa diin, dito nakita ang bangkay nga kilala man positibo sa nga sini nga paryente nga kilala ang mga si Jimmy de la Cruz. Taga Kapangkalan ini siya, kinuha sa informasyon. Sino to ngalan niya, Nels? Akson Nelson? Yes. Sino to ngalan niya gani? Jimmy de la Cruz. Jimmy de la Cruz, taga Kabangkalan. Taga Kabangkalan. Kagini sila ang pangayaw din ang karagatapat. Dini sa may sityo o binakuyan, barangay Tambay Nubo at kagti ni siya ang may pilas sa iyasin nga dugan. Kag may pila ka-intisil nga nakita. Noupod na ito, Gintiro, ne? Gintiro? Gintiro? Gintiro. Kami lugar nga mga katapos ang New People's Army ang nagbira, 4 kabilog, no? Mga informasyon nga pa naton. Kagtiupod na ito karon si aton sa investigador sa Calatrava, PNP, at ang gusto Action Rex ang linya kay medyo mabudlay-budlay nga mo sitwasyon subong. Lagi kami sa tunga sang Talamnan. Okay. Kami to sa may tunga sang Katubakan. Dili naman kami sa may tunga sang Talamnan. Kasi Sir Lambating, basta mapamangkot mo lang sa diretso Action Rex. Sino kari? Investigador, sino ne? Yes, Sir Lambating, investigador sa Banwa sang Calatrava. Lambati? Si Action Rex sa kantong Sakto Radio. Sir, mayong udto sir, kamustang investigasyon ta sir sang silang bangkay nga Gintero? According sa report is New People's Army ang nagtiro sila, batuay pa man sang confirmation. Anong latest sir? Regarding sa concert, kakanta pa kami investigation, ano gitang background sa kung ano gitang pwede nga motive nga agin patay isa. Oh, dugay na siya nga dira sa area, sir, kung sinilang. Kay taga Kabangkalan na siya mo. Last November 30, nagkato na ko dili. Nagtuli lang sa dayon, then nagbalik sa last January 31. January 31 ang sagali nagbalik dira sa Cambayubo. Oh, yes sir. Oh, anong obrayas na sir dira, sir? Sugarcane laborer sir, tapasero. Tapasero. Ano kunong plastada kuno kagabi lang ni Gintero, ne? Subong lang kita aga, mga more or less 8:30. Sinilang aga. Ano kunong plastada, sir? Based sa initial mo nga pagpangusisa? Bali, nag-load din sila sa tubo. Then, may nakita na sila pati armado going sa Ilaya. And wala sila ka-expect na amo na pabuhaton. Sa pagpanaog sa biktima, amo to gituro siya katatlong cases. Okay. Oo. Bali, ara pa sa balay ning biktima sang Gintero, amo tong nagpanaog siya. Hindi. Bali nag-load sila sa tubo. Ga-unload sang tubo, ga-karga sa truck. Gakarga na sila. Then on the way na panaog sa hagdanan, ay ladder man na dito na sa Gintero. Ano ang initial kuno nga rason, sir? May kainkwentro na da siya sa lugar or nano kunong pinaka-initial nga investigation ninyo? So further, konta naman sir, to be determined pa naman, hindi pa kami na-divulge sa kung kay ginapiripay pa naman naman sa motive. Anong recovery ninyo, sir? Isa ka sa 16 kag isa ka sa 45 caliber. Ano to? Isa ka? M16. M16? Kag isa ka? 5 cartridge sa kan. 5 cartridge sa M16. 5 cartridge sang M16 kag ano to nga arma, sir, gani, sir? 45. 45? Yes. Pilang igo ni gani, sir? Tatlo, no? More or less tatlo, sir. Pero may iban man daw
Absing sir. Oh, Talaga. pilang edad yan ni sir, gani isang biktima, sir? 21 years old. 21, may away di sa asawa, ya? Wala pa na sir. Tingnan sir. Oo. Sige pa man ang investigation ninyo kung sinugid ka ganong pinakarason sining naghimo sang krimen ni sir, no? Yes sir. Ano ganing aton nga exact nga full name? Staff Sergeant Juanito Lambating Jr. sir. Staff Sergeant Juanito Lambating. Junior. Junior, investigador sang Calatrava, PNP. Salamat gid sir. Thank you gid. Thank you sir. Thank you sir. Action Nelson. Yes, so ito naman to action na rin. Subong sa mga tinion, pagkasunod kami sa nawas nga patay ni Ano Jimmy. na gin bit-bit lang na sagon ginkarga? Ginkuha ni sa mga rescue Okay. personnel. Gin butang sa naglang ng Pungke? street, Ha? yung street. Street sir? Oo. Okay. Oh. So, subong tiga, gin kami tunga sa sining nga matinggon. Mm. Medyo hindi gid maayo ang aton na signal action na rin. So ang mga follow-up sa kagiban pa nga mga informasyon. Agabutan na iyo sir, kay pare hindi sa malubong. Sir, so action right, direkta dire sa may sitio Binabuyan, Barangay Cambayubo, Banwasang Calatrava, action yun, Nelson Patinyo, Nagasiling, makaka-action din sa mga bayan sa Pinas. Nabutong ka sa mong balita ko serbisyo, sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Akson Nelson Patinio reporting live dira sa nabukid nga portion sang Banwa sang Calatrava which is do isa to ko sitio sang Barangay Cambayubo, no? Angot sa sining pag blas ang isa ka residente sa actually taga Kabangkalan gid ni siya. Nalipat ato kun dito sa nga barangay sa Kabangkalan but karon sa ibang nga public affairs program, dalon ni Akson Nelson Patinio, no? Taga Kabangkalan ni siya, nagpuli, nagbalik sang 31, kag subong kaina gintero, ini siya sang apat ka mga armado nga mga kalalakinan ti recovery to, isa ka M16 nga bala, kag isa man ka 45, no? Mutong recovery nila, may 3 sa kaigo sa lawas nga gintunaan sang iyas ning nga kamatayon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Gid Akson Nelson Patinio. Balita gikandra sa Banwa sang Calatrava. Life Extension Super Fiber. Mike balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Akson Nelson Patinio, sa inuhanta si Akson Eden Aboso sa patrol. Ini may kang tanan sa ginpadulungan man sining aga sa Banwasang Hinigaran, no? Ini may kang tanan sa 59 anyos nga ginapatihan kuno nagantos ang depression. Ginapasibangdan niya sa mga tao tong aswang sa halin sa Gargato dogin sa ilo sa Miranda subong sa Banwasang Hinigaran. Ambot kundi ng pamilya sining ambot na nung plastada kay kagabi daw gindala siya sa municipal police station kag ang iban pang mga nga daw gingapos pa ni sa iya.
Yaring kauntan sa report ni Aksyon na Eden Abuso sa patrol. Aksyon na din. Action Rex, kumpirmar sa pamilya ni Jeneline Valencia, 58 anyos, palang inisa gali Action Rex sa Mayo, pa siya mas 59, na nagaantos inisa sa depresyon, kag hindi aswang, na amo naman ang ginaalugar sa mga tao dire sa may sitio Campo Miner, Barangay Gargapo, Banwaya, sang Hinigaran. Suno kay ni Lisa Valencia Pabila, amo ni siyang patay sa Action Rex ang biktima, isahano na lang nag-isina puloyan si Valencia dira sa may Barangay Aranda. Matapos napatay ang iyabana bulan sang Nobyembre, pinalikdan na tuig, samtang ang bata sini ang yara naman sa Manila. Balisa na lang yung dito sa may Mansulaw, sa may Barangay Aranda. Rason nga timing ni Action Rex ang February 2 na desisyonan nga kuhaon si Valencia kag tuyo walang dire na lang sa may istar sa iya pamilya kag mga pakaisahan kag iya utod dire sa may Purok 2 sakop sa Barangay Gargato. Kay tido na notice nila bala ko na Action Rex pero wala na bala sa isakto nga pahimuot do may problema na sa paminsaron. Kaya balila, kasi tungod nga na-depresya kang tamaan ka subo bangod sa pagtaliwan sang iya sining nga bana nagligad na tuig kag siya lang to sa sila balay. February 2, nag-ulo istorya sila sang utod ni man ni Action Rex. Kag naghambalang niya, samtang nagtapos niya istorya, naghambalang utod niya matulog-tulog siya. Mga sirom-sirom na to, mga alas 5, alas 7, dira ko na Action Rex. Sang gabi na? Oo, February 2, sang gabi. Oo. So pagkadugay-dugay, nakibot na lang ni sila yan, ni Pabila, nga may nagtawag sa ila, na si Jeneline, nakita na nila dito sa may guhaan, sa Barangay Gargato, nagapanglakaton. Kasi kung hindi na ba na ma-istorya? Okay. Sige Ako na naman. muna kagwa sa balay to, tapos naglakat-lakat lang siya. Oo, naglakat-lakat sa Action Rex. Tigin pangita sa din sa pamilya. Wala sa nakitaan. Kinaglakat-lakat, kilapat, maniling Barangay Gargato. Labot pa kami sa may kaputok-putokan sa humukid. Kaya mo itong sitio Campo Miner. Nga dito man, nakalambot si Valencia. Kaya tisunod siya, nagtalang sa Action Rex. Sige lang sa panglakaton. Para sa ma-imagine, ma-visualize ang aton sini nga mga listeners. Sa may Banwa sa Hinigaran, balalik po ka din patoo sa may Petron. Diretso, Action Rex. Ang pinakaulihi sa district. Ang lapos yun daw, Isabela, bla mo? Aranda na to yung Action Rex. Sa Aranda, kaya magi? Oo, dire Pero kami sa may ng Gargato, amo nang ginakuha mo da, subukan mo na sang rekta-rektada. Oo, hasta dito sa punta-punta, Action Rex, pinakaulihi nga beach resort. Dito namon gin-park ang patrol, kag naglakat pa kami pasaka, kay hindi maagyan sang salakyan. Pinagsaka pa kami dito, Action Rex, kasi ningon ang ginagyan ni namon, ng mga tanan ng mga beach resort, at taman sa ginagyan namon, pataklas sa babaw. Amo man ni ang ginagyan ni Valencia, at nakalambot siya sa puloyan sang pamilya embarke, mga alas 12 sang kaagahon. Ang suno Action Rex kay Pabila, kay naulo istorya nila, ining si Valencia, nagtalang siya, kag nagsaka ni sa kuno Action Rex sa puno, nga lapit sa atop sa pamilya embarke, kag naglumpat. Ang natabo Action Rex, ang istorya naman ni Sagawad Ernesto Tugado, nga amo ni siyang nagresponde kay ang pamilya subong embarke, hindi magpa-interview Action Rex mo. Di sila magpagawa sa ilang statement. Kay Kagawad Tugado lang pakainan nagpamangkot. Suno sa pamilya, si Michael Embarque ni amo isang abay sang puloyan. Upod yun ang iya bata. Kag ang iya ning asawa, bali mag-iloy. Makibot sila na may nagalapak-lapak bala sa ila atop. Kag ang bata nagahilidio na. Nakita nila nga may tawo sa babaw sa ila atop, amo ni gali Action Rex si Valencia na dito sa babaw sa atop. Din sa nag-agiya? Nagsaka sa puno pag naglumpat sa atop.
Kaliti, kung depresyon ka, way ka naman galantaw kung anong ginagyan mo kag sa lakaon mo. Amo ni Action Rex ang ginaligar de ni Pabila nga pakaisa ni Valenza. Kaga matabo Action Rex. Pila edad gani ni isang bayi ni? 58. 58. Sige. Way ni sa kabataan niya? May isa sa ka-adopted nga bata, Action Rex, ato sa Manila. Rason nga siya lang ni Singla balay sa Aranda. Kaya muli nga pagkapatay sang bana, ito kuno, munong posible ba lang, ati wala na sa may gina-istorya, wala sa may ginalingawan, amo na natabo sa iya. Going back, the reaction Rex sa araw na sa atop sang pamilya, embarke, tingin nagahilibio ng bata ni Michael, nagwa siya, allegedly, nagwa sa Singla balay, aara sila sa sunod balay, kagin kuha yan yung baslay, gintiro ya sang baslay si Valenza pero wala na igo sang nabatsagan ni Valenza nga gintiro sa sang baslay naglumpat ini sa akop sang sa piyak balay kag didto na sa Action Rex na corner sang mga tawo sa gindakop ang ginakasugo lang sang pamilya Valenza Action Rex kay gapos si Valencia gamit ang kalat, ginhigot pa rin Action Rex ang iya siningaliog, ginhigot sa iya nga kamot, sa ginhigot sa iya nga tiil. Way man ang nilagin pamangkot nga nagsaka to sa atop? Wala na Action Rex, kay ang sunod kay baboy ang babae na. Amo na makaluluoy Action Rex, ang bali kagawad, tugado, abe, na trigger pagid nga amo ng mga aswang-aswang balang thoughts ng mga tawo. Bangod nga mga nagliligad nga si Mana kung Action Rex may mga nasakwan na mga kanding nga nagkalamatay nga daw hindi ka bala normal nga daw ipatay daw inukay bala kuno. Hasta subong may aswang pa Action dinaw? Diri sila pagpate. May aswang Action Rex. What I mean sa kabilugan be sa imo be may aswang? Ate, napaswang-aswang ang luro Pero kabudlay man Action Rex si Ambal na kasi wala man niya kakita mo. Pero sa subong at siguro pamatyagang ko, way na aswang Wala, di Action Rex. Ang masakit nga aswang ang pareho mo man nga tawo? Amo na kagakalain, gid Action Rex, nagalalain, gid ang pamilya. Kung may mga magtawag na, mga bagat or buta, may mga but kung may aswang pa na nga gig sister subong daw hindi man ko magpati kay 1 to 40 plus ang pangidaron ko sa umako ga tiner mo galing kay wala man aswang napangita ko man ang aswang wala man aswang wala gid Action Rex ang napangita ko nga aswang inandamo kwarta tani bla galing kay Wayman bisan pigado na lang, way man to aswang. Ambot ko ng iban kung gapate na. Galing kaya tiyan mo na din ginapatihan ng Action Rex. Ito sa mga nagliligad, mga natabo, may mga kanding nga nagkalamatay. Kuno, ako na ba nga mga claims, that's why nga nag-trigger pag idmi. Kag naghambal sila nga, man niya kuno ang tao na amo na oras, ako sa babaw atop. Galing, wala sila yakabalo nga nag-antos niya sa depresyon, ini si Valencia. Kag ang lainan na Action Rex, sa suno kay Pabila, sang nagtaw-tahaw na balang sitwasyon, nakuha na nila si Valencia dito sa babaw, nanugid, ini si Valencia, nga pagkadakot gali sa iya, samtang ginahigot sa Action Rex, ginahabuyan sa sang asin, ginahabuyan sa ahos, ginabubuan sa lana, kag ginlabo pa siya Action Rex. Sus na kaluoy man ang pobre tanay walang nilagin kung gapatis lang aswang na gapos lang nila tanay kagin report na sa barangay or sa pulis Yes, Action Rex, kaya mo to hambal nila na mo to gin basahan nila gin sa bukan. Basi nga pamati sila sa gabunan nga drama sa Action Radio. Ambot niya ni Action Rex. Mga imahinasyon lang na
bisan pa gani sang una. Pero may mga tao gid nga nakasumalang aswang, nakagibagat. May mga tao gid na iya mo. Galing kita nagdako man sa uma, daway man taka tilaw bagat, kag aswang way man. Tuguno-kuno man lang aksyon din ah. Una, dungan, guro. Galing kaluluoy man ang pobre no nga ginamuna nila man. Amo ginaction Rex ang nasakitan sang pamilya. Kay Galing kung aswang gid man asaway na sa magpadakop sa mga tao kay balumanta nga ang aswang gakautod ang lawas. Ano na gani magtawag ka? Manananggal? Manananggal. Tiga, kay tambal mabatian sa video ako na. Sige makita mo maga sa atong video maging padala. Naghambal si Kagawad Tugado. May naghambal kuno dito, nabatian sa video. Kahigtan, kay basi ko na magtigbaliw. Amo na yaila to nga punto. Galing kay tiyang punto man to dito sa pamilya Embarque Action Rex. Nagambal sila nga wala man sila kabalo nga nagaantos sa depresyon. Dahil sila tungod niya na-trigger bala sa ulo istorya. Kag tungod ara sila sa sitwasyon na may kahadlok. Ang istorya kagahon na nakitaan sa aksyon na din mo. Oo, naamo na Action Rex. Nagapangayawan sila sa pasensya sa pamilya Valencia kag Pabila diri abi. Kasi hindi nila gusto nga magdako pa rin wala ang issue ni intindihan. Kay pobre man ning isa ni nga nakastiguhan kag gingapos pa yaho. Ay kaluluoy na iloy ni. Ti amo ni Action Rex ambal ni Pabila desisyon ni sa iya papa kay bali ang papa ni Janilyn kag ang papa ni Pabila among mag-upod. Ara po kung silang desisyon kung mapasaka sila sang paso. Pero gusto ko isang pamilya Embarque kung pwede man lang mag-settle na lang sila. Sa part naman ni Action Rex ang kapulisan, nagahulap sila kung anong desisyon sang pamilya Valencia. Kaya mahimo mapasakaan sang physical injury kung pumamatudaan nga gin tiro pag ito siya sang backlight ang Action Rex kasi nahulog pa sa frustrated homicide. Amo itong hibalo pa sa aton sininga kapulisan. I-try Action Rex ka medyo good light nga ang signal. Try natin po batay ang kabayan sa pagpahayag ni Neliza Valencia Pabila among siyang pagkaisa ni Janilyn Valencia. Go ahead. Anyways, kay karon lang naguro action din ang interviews kay daw kabudlay gidaguro sang signal ninyo kay hindi mayong sunod action din. Oo, yes, gid Action Rex. Pero ari pa ta disubong sa puloy-an sang Pabila kay ginahulata basi mag-ayo-ayo pamatsyag ni Valencia makuhaan ta siya mismo sang iya sininga pahayag Action Rex. Ano to ganing ka pamilya tong nagapos to siya? Embarque Action Rex. Embarque, hindi man na sila related, layo man na saya gin sa balay nila na. Layo Action Rex. Daw diri niya sa may guaan na ayon sang Gargato, ang sitio Campo Maner, although Gargato siya, pero masaka kapato sa Bungyod. Tigaling, di mo man sila kuanin mo, basol black nga, nagamon sila kagahon pangadaan. Yes, kag sa atok ba yung aligasyon nila nag-agi mo, tapos nanaog naman, amotong drakpa nila. May mga misunderstanding, gid Action Rex, tungkol bala sa mga previous nga hitabo mga naglilegal na mga inadlaw kasi may mga kababalaghan bala ko baga sa barangay kung sa Kagawad Tugado pa amo na mga naga-trigger sa istorya kag sa natabo nga insidente. Balitahalin sa Pro Live dire sa Banwasang Hinigaran. Ang kapitol mo pagkarunan ta lang na aksyon din na kay daw lang alang ko sa tiyempo man no. Oo. Action Rex ang pamilya ano na rin yung maalihan ari gid tupad na mo nagapamati gid sa Action Radio Action Rex. Pamilya ano to? Maalihan. Maalihan? Oo. Sige, anong lugar na gani? Gargato na da or sa Miranda? Purok 2 Barangay Gargato. Kag sa mga taga sitio Campo Manero to Action Rex. Action Radio gito tanan ang ila ginapamatian. Good. Sige, salamat kid sa inyo da. Sige, ayos. Balita sa patrol ang ka-action nyo, action hindi na po sa mga ka-action, din ka man sa Pinas,
Labuton ka sa namon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay, perte. Galing kay ti ang pamilya, tungang gabi mo, basta umaya, tungang gabi, lasot-sop lang gani, tululog na ina, pahimunong na sa sulod sang puluyan, ti ama ko mo ya, magtungang gabi pa, gulpi lang may ragamak sa atop mo ya. Ay, nano man nga. Kabudlay sang sitwasyon. Basta importante lang kung hindi matuod nga amo na ang babaye, ti ambot kung gapati ka mo nga may aswang pa. Ayo, kabudlay, no? Sige itugyan ta na kay ang kapulisan ta sa Banwa sang hinigaran, gahulat-hulat man sa concerned parties kung balama anus lang reklamo, ma-file sang kaso against sa isa to ka pamilya nga nagsaputi, naghigot sang kalat sa sining biktima mga kaakson. Ay, perte, no? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dali kita sa report ni Akson Art Tayhopon, dali kita na sa mga kaakson ta, pwede ba lang nga maghubi na may Una sa tamang serbisyo. Pwede pa tato si Action Art? Pwede pa? Pag sinyas lang sa akon, kung okay pa, pwede pa? Lang-alang, no? O sige, Action Art, daligid lang, standby hanay, kay daw ka kulabos gintas ang tsimpo, ho? Daligid lang, Action Art, ha? Matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Ayos, sige, siling ni Tomas Bronyola, sang una, Action Rex, kung maglakat ka sa dulom nga dalan, makasiling ka puwera aswang, palayo. Pero ko karon Action Rex, kung maglakat ka sa dulom nga dalan, ang imo mahambal, puwera adik. Puwera adik. Amo gani na sang una muna siling sang mga katigulangan na Sige. JR Mainit Rihon, siling niya. Para sa akon, wala aswang evil spirit, Sara. Sige, salamat gid JR Mainit Rihon. No? Christopher Velas, salamat gid Christopher Velas. Merna Palomar Carbajosa, salamat gid Mern. Palomar Carbajosa, no? Thank you, gida. Ayo, Rodora Syukos lang ni Rodora lingahay kaluoy man kay Lula Valencia na salaan pang aswang. Gani man. Toto Tatan linya modern na subong Action Rex. Wala na aswang. Good PM. Toto Tatan, no? Thank you, gida. Jolie Militado Patrimonio. Hello, Action Rex, ang aswang subong ang bangag na hihihi. Gani man gayom ko sa mga comments sila. Jolie Militado Patrimonio. Jocelyn Libon Dispoho,
Barrio Garay, silinya gani, sir, maayo ko nakita na nila gapasaan sang tao, gani man, o bata. Lilia Taton, Josephine Celeste Taiko, Jane Hisolgon, bala nga pagpamati, Jane Hisolgon, ahay tungod sa depresyon na salaan pang aswang. Mr. Milili Oligo, Rochelle Folincio Sana, Jerry Limaco, dara sa Bangga, Tutong Felisa. No? Salamat gid Jerry. And Mr. Milili Oligo, ay Midi Vinagracia, watching lang ay from Barangay 16. Salamat gid Aimee di Vinagracia, no? Dara sa Barangay 16. Thank you. Donald Cabasag from La Carlota sa City Engineer's Office. Thank you, good sir. Pelton Lipora from Pasay City. No? Pelton Lipora. Lisa Monte Castro Narciso Cativer. May lang nga pag sa ulog sang birthday sa brother ya. Si brother ko Kapare Bayri sa Barangay Araal, La Carlota. Salamat, gida. Thank you, Gid Katiber. Kag-happy birthday lang. No? Maria Lia Marabayles Baraglarioso dira sa Camilla, Bacolod South, Barangay Tangob. Salamat, Gid. Thank you. Saldi Honto. May lang nga pamati, Saldi Honto. Pamati adlaw-adlaw dira sa Talisay, Carmela Valley. Salamat, Gid Zaldi Honto. Thank you, Gid Sarah. Okay. Sa iban pa naton nga mga kaksyon kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, Rowena Castillo de la Cruz, Kagawad Imbong Jocampo Dino Alik, kay Eric Pantajo, no? Kay Migs, salamat gida. Thank you, gid. Ayos, sige, dali gid lang mga kaksyon. Standby anay kay matagta pila ka mga commercial kay Herman Para Jr. May lang pagpamati, Herman Para Jr. Daligid lang mga kaksyon na standby, manambalik kita sa diligid lamang madugay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya kasi ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo may kumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon nga ugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone!
Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa aton sining pangalagad, may lang pagpamati kay Sir Alex Montesa nga naga-monitor, no? Damo siya comments about sa hinigaran tubla. O, sige na lang, sir. Hindi ko na pagbasahon kay kabong Sir Alex Montesa. Kantuan tanay balita ni Aksyon Art Tayhupon City Hall Kitanay 2,000 ka mga individual nga nahalitan sang bagyo target sang DSWD nga hatagan sang bulig pinansyal subong adlaw distribution ginalauman nga matapos na sa Huwebes. Masunod nga si Mana. Yaring countdown sa report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Small Action Rex ka mga individual na nalitan sa bagyo at tagdaramanan sila sa ilang subong adlaw amoy ni ang mayara sa partially damaged ng mga pulian na bangod sa itong bagyo nga naglabay ang hatagan sa tag 4,000 kag 5,000 nga financial assistance kag ini ginapatigayon karon sang DSSD diri sa syudad sang Bacolod. Nausunod kay Ma'am Pasita Tero kumuman sa ginapatuman nga pagpasiguro nga iya sang pagtililipon sa tuman kadamo nga mga tawo amo ning rason kun nga ginalimitahan lang nila nagalapot lamang sa 500 ang taguri o kun ang half day and then sining hapon mayara naman sa another set ang 500 individual sa duwa ini ka mga location nga tragyapon nantang sa barangay Tacoring. Nausunod rin kay Tero tinguan ni Action Rex na makompleto ang distribution sining financial assistance sa malagitan sa bagyo net masunod na si Mana especially sa adlaw na Huwebes. Pamati ko lang yun ang tingog ni Ma'am Pasita Tero. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Art Tayhupon, mag-aksyon din kaman sa Pinas. Laputan ka sa amon balita ng serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Art Tayhupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center sa iluhan tanang nukpo si Aksyon na Brian Morden. Ini may kang tanan sa pagpanguna sang nukpo sa Western Visayas nga may madamo nga nadakpan sa Comelec gun ban sa kamayo ka performance, no? Yari ang countdown sang report ni Aksyon na Brian Morden sa nukpo. Sa detalye sining balita, Action Brian. Action Rex ginakabig sa Negros Occidental Police Regional Office nga isa ka positibo ang ila sini kampanya atok iya sa mga armas lutang nga wala sa mga lisensya matapos nga panguna ang Negros Occidental sa kadamuon sang mga nagkaladakpan kon Comelec gun ban ang tagahambalan. Sunod diri kay Police Lieutenant Abigail Donasco, ang NOCPO spokeswoman, na nagapakita gid lamang ina action Rex nga
ang kapulisan sa probinsya sa Negros Occidental wala nagapa-relax lang o kung wala nagapawala lang sa ilang sa trabaho tungod nga makitaan sa ilang sining performance. Nagalaom si Donasco nga madugangan pagid ini pero nagapangabay siya sa mga utod pero nga wala gid man lang sa mga dokumento, much better na lang i-surrender nila para malikaw pa sila sa anuman nga mga kaso action Rex. Sa sining matiniyon, lapit 20 na ang nagkaladakpan sa mga checkpoints diri sa probinsya sa Negros Occidental. Kadang iban diri nagkaladakpan based man sa pagresponde sa kapulisan nga may ara sang nagamalalaoy. Our side, PNP, especially for Negros Occidental, because ito ibig sabihin, ito ang ating mga aktividades or activities dito sa province kasi nagkakaroon po marami po tayong nahuli. So, Action Rex ang porusyon sa palayag ni Donasco, pakaronan takaron sa hapon ining sa puan patay dito sa Hinubaan pero daw natural death ini kag ining duha na kaso-nasod nga pagtang-hold up sa syudad sang Cabantelan nga nagapating police diri isa lang ka grupo pero ay Manila ginadula Action Rex atong recently lang hold up sang van nga ang posibleng hold up ni kay isa diri ka biktima taga dira man sa nasambit nga barangay. Balita gikan sa Nokpo Action, Brian Moore din nag-report mga ka-action din ka man sa Pinas, labutan ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kidakson na Brian Morden. Balita gikan sa Nokpo, no? Sa mga kaksyon ta, may tisianay kulang balang imot. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Palitagikan sa kay aksyon na irek magbandwa sa BCPO, maki-update ta sining mag-amigo blang scrap. Pero nag-ilinaway kagabi, bangod wala sang pag-insindihanay, no? Isang ginbuno, dre, isang gintero. Anong latest subong?
Yari ang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Aksyon Eric, sa private hospital, transfer na sa Corazon Occidente Monterribano Memorial Regional Hospital ining biktima sa paglutang kagabi nila sa may Est Home 3 sa Division Barangay Estefanía nga si Woody Diputado, 50 anyos, tumantok ini sa poblasyon Barangay Sibulan, Dumaguete City nga may igo ini sa lutang sa iya sining abaga kag temporaryo diri nga nagapuyo sa Barangay Estefanía. Ang naglutang diri Aksyon Rex base pagkusisa ni Police Major Richie Goe, amo ini ang pakaisa sa ginbuno ya. Ang amo ini si Michael Borlado, pero at large ni according sa kay Police Major Richie Goe, samtang ang ginbuno naman ni si Woody Diputado nga si Ronel Aumintado, 32 anyos, taga Barangay Estefanía, ang nakagawa naman sa ospital matapos nga nakaangkol ginamang sa minor nga pilas tuga sa pagbuno sa sining ulo. May wala pangampanay sa sining duha ka mga magiliko nga scrapper sa matabo ang insidente kagabi dira sa Barangay Estefanía. Porsora sa palayag ni Police Major Richie Gohe. Ang storya na di Akinere, pangato ni victim sa shooting, suspect man niya sa tabing. Mali earlier, may binuno niya siyang makanikado ng suspect sa shooting. So nag-background to si Second Michael Sayang. Mali ang ato tabong biktima sa shooting, na si Taylor na sa Regional Hospital. And then ang ato to biktima sa stabbing incident, outpatient na lang po siya. And then ato to suspect na si Michael applied. But then ba may mga initial to nga maarigluhan na malang ko sila kaya nag-bulit man to facilitate siya gano'n sa hospital ang pamilya man to sa makatiro sa iya. Police Major Richie Goe, ang hepe sang Police Station number 4. Ang inyo kaksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa, kasiling mga kaksyon sa di ka mga bayan sa Pinas. Laputon ka sa babalita ka serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon Eric Magbanwa, reporting live dira sa BCPO. Kay Mr. Raymond Alarcon Sagal Jr. may lang pagpamati pare ko ay, no? Raymond Alarcon Sagal Jr. kag kay Hilda Nalagon, no? Ga monitor si Hilda Nalagon kag Janilo Sansino, no? May lang pagpamati. Life extension na vitamin D3 sa puwan nga nagautaw-utaw sa baybayon sang syudad. Wala sang sakay nga tao gin kustodi sang Cadiz Philippine Coast Guard. Yaring kaunda sang report ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Aksyon Rex nagkaroon sang pagpaybalo ang Philippine Coast Guard nga wala pa gid siya may nag-claim sining abandonado nga pump boat nga nakita diri sa may boundary sang Cadiz kag Sagay ginagautaw-utaw ini kag wala man sila gasakay nga tawo. Ini nga pump boat ang di makina kag may makina ini nga lunshin nagaduag sang yelo kag may mga gamit pa nga bubo ini pagpangwa sang kasanda. Nakitaan ini sang isa man ka kapitan sang isa ka fishing boat nga si Jerry Mahilom kag gilayon ini nga gin-report sa Philippine Coast Guard tungod kay duha na nila kadlaw nga balik ara gihapon ang ini nga pump boat. Pero sa kay CPT Officer Wilmar Lorfino ang commanding officer sang Philippine Coast Guard diri sa substation sa siyudad sang Cadiz.
Wala pa nag-claim sinin, no? Kay gin-post man namon sa pagtapos namon gin custody ning pambot nga wala naton ma-identify. Pero ang iya nga color, yellow lang siya. Kag ang iya nga makina, ang lunsing nga. Sa subong action right, sila ini nga pasaka, kag ginkuha ang makina. Agod nga ma-safety pati na ang iban nga kagamitan na nagapati man ang Philippine Coast Guard nga posible nga ini ang may nagasakay nga mangingisda tungod kay ready ang amo nga pampot sa pagpanagat. Nagapanawagan na lamang ang Philippine Coast Guard kung sinawan ang tagiya sini pwede gid ma-claim sa substation sa may siyudad sa Cadiz at Suray. Panawagan man kami sa tagiya sinino nga ang hindi ka mo makabalaka kay ang pambot nyo ari sa mayo nga mga kamot kag inventory namon diri amo na nga gin-post ni namon sa Facebook. So ang amo nga pabot na kita ini mga pasado alas 6 nga gabi kung na-recover sadtong tinalikdan nga Pebrero 2. Report gikan sa siyudad sa Cadiz sa atong mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas lambuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Edi sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Akson Roger Gotib. Matapos ang balita ni Akson Roger Gotib, bulay hununtang balita ni Akson Arlo Ticar, isa ka persona dakop liwat ini sang sila City PNP sa pagbayular sang Republic Act 9165 sa detalye sini. Yaring report ni Akson Arlo Ticar. Akson Arlo. Action Rex, isa ka persona ang ginaristar liwat sang Silay City Police personnel mga tak na alauna sing kahapon nga daw dira sa may Silay City District Jail female dormitory nga napahampang sa may barangay Mambulak, siyudad San Silay. Ang suspect ang ginkilala sa kay Leonora Tilais E. Emilio sang sitio Istaka, barangay Lantad, siyudad San Silay. Diin inisya ang ginaristar liwat pinaagi sa isa ka warrant of arrest nga gin-serve sang Silay City personnel nga gin-issue ni Honorable Teres Bologna, ang presiding judge sang Regional Trial Court Branch 42 sang Bacolod City kag may pitsa ini nga November 16, 2021. Ang suspect ang nagatubang o kung nagapangatubang ini sang criminal case number 16-41822 kag 16-41823 sa violation sang Section 5, 11 and 26 sang Article 2 sang Republic Act 9165 nga amo ang Illegal Dangerous Drugs Act of 2002. Ang nasambit nga suspect reportedly ang na-detain ini sa custodial facility sang Silay Police Station bangod sang kaso nga iya na komiter sadto kag sa karon liwat ini siya nga ginbalik sa nasambit nga prisuan bangod sang pagkakomiter sang isa pagid ka kaso. Ang suspect sa karon pasakaaliwat sang kaso sang mga katapo sang Silay City Police Station. Report kagikan sa siyudad sang Silay. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon diin ka man sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kay Akson Arlo Ticar. Ang constipation, balukang constipation is a mother.
Naligid ng mga kaksyon na standbayan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dirigi lamang madugay. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season,
dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action. Pasensya gid no kay why gid chance no the short gid ta sa oras ta ang mga kaksyon ta nga nagpadala sang inyo sa nga mga mensahe pabuwasan ta lang ini mga kaksyon no. Nagagda na kita sa masunod nga programang This is My Life o Podcast Welma Sogaton. Ako naman ang inyo sa kaksyon sa kanginan aksyon Rex Kantong, mga kaksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sa Aksyon Balita, Banat, Bulig, tubtob sa masunod nga edisyon. Sa liwat, madamong salamat sa inyong pagpamati.